Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Mayong hapon sa aton mga pinalangga nga mga tagpalamati. And welcome sa Webes nga edisyon sa programa This is My Life. They seek my face. Sa subong nga hapon, maging kaupod ninyo ini si Inday talos man temporaryo sa regular nga anchor woman Tita Wilma Sugaton. I will hear from heaven and forgive their sins. I will hear from heaven. Kamusta mga ka-aksyon naton nga sa siniya nga tinion? Masako man sa ila iya mga naka-pending pada sa karon nga mga olobrahon. Kag ang mga ka-aksyon naton nga nagahingagaw pa bisan na pasado na launa nagakaon. Kay nga may gintapos pa nga obra. Pero hindi lang napagalaw-adlawa ha. Kay mabudlay na. Okay, sige Dari kita anay sa aton nga weather update sa subong man nga adlaw. Kay sa karon ang bagyo, ining gintawag sa kay Bagyo Krising. Base diri sa record sang Pag-asa na siplatan ini siya 430 kilometro sidlangan sa syudad sang Davao. Angkon sini ang kabaskugon sang hangin nga nagalabot sa 45 km por hora kag may pagmadlos nga nagalabot sa 55 km por hora. Ang Bagyo Krisinging nagagiyo padulong nakatundan sa kada sigon nga 15 km por hora. Ang Western Visayas dala na dira ang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod maka-eksperyensya naman sang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan bangod sa easterlies. Mahinay tugtog kasarangan nga hangin gikan na sidlangan aminhan na sidlangan ang mabatsyagan sa bugos nga isla sang Negros. Ang at kainasang aga nabutlak si Haring Adlaw las 5:23 kag ini naman ang magatunod las 5:55 karon iya sa Kasisidmon. Ang aton temperatura yara karon naga-range sa 26 to 33 degrees Celsius. Amo na nga sa pihak sang nagaulan-unan nga tiyempo ang kapaang aton sa gihapon nga mabatsyagan. Kaya alauna 39 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Diri kita anay sa mga headlines man naton or ano ang mga talakayan naton sa subong iya nga hapon. Unahon naton ining sa mga headlines naton from the national kay 19 diri tanan ho ka mga ginalgar ranking members ng Communist Party of the Philippines ang designa no bilang isa or bilang mga terorista. Detalyes na karon aton man nga pagabantayan. Kag ang isa pagid ka balita ining may angot bala sa
mga fraudulent claims bala, no? Kay damo ang mga nagreklamo, naging aligar nga biktima sila yasang issue angod sa sining mga wala bala na bayaran, no? Sa PhilHealth. Ti ang PhilHealth dari, no? Isa ka grupo sang private hospital ang nanawagan sa PhilHealth nga mag-file reklamo batok iya sa mga health facilities may kang tanan ini sa issue sang fraudulent claims. Kaya okay, nagkaroon na nga kon man i-share dugang sa inyo. Kag syempre, bantayan man naton ang aton iya nga FYI. Medyo puro pasensya sa akong nga tingog, ha? Ginainanay lang ni Inday kay basi bala. You know naman, ang ako niya tutunlan subong do hindi pagid okay. But anyway, dari kita anay ho sa aton man nga FYI portion, ang aton nga topic sa subong nga hapon, mga palatandaan kung ikaw nagabatsyag na sang sobra nga stress. May ara meaning ano ni level. Level 1 of stress. Level 2 and level 3. Yung level 3 mo na nang gurong pinakabudlay. Kado pati ang imo yung immune system doon mabagdaw na. So sige, nakaroon ng aton man yung paga-istoryahan. Kag syempre, ang aton man nga istorya nga ginpadala diri sa kay Tita Wilma. Dala na dira ang mahatag man nga advice ni Tita We sa aton iya nga letter sender. And also, bantayan man ang aton iya nga horoscope sa subong nga adlaw, aton kapalaran for today. Okay, by the way, sa subong gali nga adlaw, no, katapusan nga gabi sang Idel Fitr. Okay, katapusan nga gabi para sa mga utod naton nga mga Muslim bala. Sila niyang naga-celebrar kag ti kita bilang respeto man sa ila, gina-obserbar taman no? Sige Action Radio Philippine Standard Time, 1:42 na kita. Dahil kita sa detalye man sang aton yung mga balita sa national. Aunahon naton ining pagdesignar, no? Ang Anti-Terrorism Council o kun ATC gindesignar ang 19 ka mga ginaligar ranking members ng Communist Party of the Philippines. Kalakip na dira si Jose Maria Sison nga amo ang founder sang CPP bilang mga terorista. Ang designation sang 19 ka mga individual nasaad ini sa Resolution number 17 a series of 2021 na petsahan Abril 21 tuig 2021. Ini mando sa Anti-Money Laundering Council o kun AMLAC nga i-freeze ang asset sang nasambit yang mga gindesignar bilang mga terorista. Magluwas sa kay Sison, lakip man sa listahan ang iyang asawa nga si Julieta, si Vicente Ladlad, George Madlos, Edelberto Silva, Ray Casambre, Rafael Bailuces, kag Wilma kag Benito Tiamson. Ang ining 19 tanan mga miyembro sang Central Committee sang CPP. Base diri sa press release nga ginpagwa sang ATC nang ang Central Committee amo ni siya ang pinakataas or highest decision and policy making body sang CPP kag amo man ang nagapanguna kag nagamando sa NPA. Ang ila iya nga hinganiban sa sa handom sang partido, no? Nga maghilabot. Actually ang ginahimo na nila is anyo ng mga kon kaisa gina-report nagapalapnag sang mga kagarok sa isa ka lugar or sometimes tibay pilaman ka mga reported nga sila man ining nakaengkwentro bala, no? Nakaengkwentro sang
tropa militar. No, amo na sa ang NPA. Pero ang CPP do kumbaga kung sa gobyerno pa, amo ni sila ang mga leader nga nagamando. So base diri sa statement man sang ATC nga ang CPP Central Committee members naggalapas sa madamo nga section, sang Anti-Terrorism Act para sa planning, preparing, facilitating, conspiring, and inciting the commission of terrorism and recruitment to sa mga membership sa terrorist organization. Di kun i-check gid man tuod, di ba? No, amo ni kun kaisa ang ginatag sa mga CPP, mga members ng CPP. That's why nga ti 19 gidirita na no, dala ang ila nga founder nga si Jose Maria Sison. Sige, ang isa pa gid naton kabalita kung sa diin, isa dari ka grupo sang pribado nga hospital ang nanawagan sa state insurer nga ining PhilHealth nga magapasaka sang reklamo batok iya sa mga health facilities nga may issue sang fraudulent claims. Kay una diri, ang PhilHealth nagpatigayon sang investigasyon sa 15,000 ginalga 15,000 ka mga kaso sang false claims nga ginpasaka halin pa sang tuig 2019 tugtop 2021. Ini nga figure mas manubo ang percentage sa 3 million claims, 3 ka milyon nga claims nga gina-file sa mga hospital or sa nagkalain-lain niya nga mga hospital. Inisuno man kay Dr. Jose Rene de Grano, ang presidente sang Private Hospital Association Philippines Incorporated. So nagalaom diri, nagalaom si de Grano hambalya actually ang una niya nga statement hambalya tani hindi ko no pag dalahigon ang tanan-tanan nga mga pribado nga hospital angot sa sining fraudulent claims kay man nagakaapektuhan man ang mga matuod nga mga hospital nga wala man sang maginahimo nga illegal nga aktibidad. Palayag pa diri ni de Grano balya daw pareho na lang na permi ang ilagay na himo every time kuno nga nabudlayan o kung hindi sila makabayad damo nang ginahimo permi nagapatigayon sang investigasyon o kasuhan ti ang hambalya ti kung may proof kamo ti pakakasuhan nyo pasakaan nyo sang kaso ina ang statement sang presidente sang Private Hospital Association Philippines Incorporated. So, base diri, do ka background lang ni siya, Base sa assessment sang PAPI, amo ni siyang na-mention ko na ang shortcut sa mga Private Hospital Association Philippines Incorporated. Sa subong iyang bulan, ang PhilHealth, Ang PhilHealth ko may ara sang or naghatag sa mga pribado nga hospital sang masobra 28 bilyones. Sorry, may utang gali. Nga naghatag man tuyo ako na sa dalom na ginabasa ko. Okay. Ang PhilHealth ko ini allegation assessment sa mga papi nga ang PhilHealth ko is may utang nga masobra 28 bilyones pesos sa mga pribado nga hospital, meaning nagkalain-lain nga mga private hospitals. Ampang, nagwa man diri nga 35% sa baylo nga 60% sang ila claims sa idalom sang debit credit payment method o kon DCPM amo lang nang nabayaran sang state insurer or sang PhilHealth instead kuno nga 60%
35% pa lang ang nabayaran. Di amo ni ang tinagsabtanay na sila si PhilHealth kag si si private hospital. Hindi man tani mayo makahangop ang ato nang ipalambot lang gini sa syempre concern diri labi na ang mga PhilHealth members. Nabala nakibot na lang. May ara gid issue internally. Kabay nga initanan maathagan. Ang mga claim or mga allegation sang PhilHealth kag allegation man sang mga pribado nga hospital. Kapwa Pinoy malang kita tapos nag-aaway. Ano naman? Pati But anyway, 1:51 na kita, Action Radio, Philippine Standard Time. Standby sa ato yung mga ka-aksyon. Kay sa akon nga panumbalik, diri kita sa aton man nga FYI. Ang aton topic sa subong nga hapon, atensyon sa mga basi naga-experience na sang pilaya ka mga mga palatandaan nga ikaw sobra na ka-stress. Pinoy Squalene Capsule, 100% pure squalene. Wala namod chemical kag wala sa malay nga side effects sa aton ikaayong lawas. Kinahanglanon ginaton ini adlaw-adlaw para sa mabaskog naton nga immune system kag syempre para man sa Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the bayanihan to heal as one. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros.
Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagkapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ilang matag-adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsag ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian.
Istasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo. Kag babalik diri sa aton programa, This is My Life. Asa gihapon inyo kaupod ini si Inday. And this time, diri kita sa pagbasa, no? Sa aton nga FYI, ang aton topic sa nasalingkuman kay ina, mga palatandaan nga ikaw nagabatsyag sang sobrang stress. For sure, kalabanan sa aton, ilabi sa mga nag-obra, no? Nabalang ang ilang nga obra is, kung kay isa, nag-overtime pa, no? Kay ti, may mga kung kay isa may mga olobrahon may mga deadline bala no nga kinahanglan lagson ti ang ginahimo na ang ginahimo sa aton nga mga kaaksyon is naga-overtime. Sometimes hindi lang na iya nga tig isa lang ya kaadlaw nga overtime kundi kis atag 5 pa kaadlaw in order nga makumpleto matapos. Ti wala mo na notice na ang imo gali nga lawas do nagaka-apektuhan na. So ari, diri kita sa pilay ka mga palatandaan, ha? Mga palatandaan kun nga or ikaw nagabatsyag na sang sobrang nga stress. Number 1, irritable. Madasig mainit ang imo nga ulo, duga bisan sinulang ginaka-iritahan nimo o bisan imo pa nga mga friends tira dasig ki imo ya makasiling bala sa mga masakit nga mga tinaga or ginapaupok mo kon kay isa sa mga bagay sa imo man palibot. Ang ikaduha, gakatubuan ka init-init. Ako, usual gakatubuan man ko kay do, nablang nga, siyempre nag-obra ka, given, man na siya nga may mga panahon or may mga inadlaw nga nagabatsyag kagid iya sang stress. Diba? Natural na kayo nagapang-empleyo ikaw. But anyway, sige, balik kita dere. Init-init, na? Kitaan nyo nang do puti or sometimes yellow or kung lang tawag mo do na o kung na pilas sa imo iya nga baba. Or sometimes sa imo nga dila, abi mo kung ano na siyang halinan, ay,
palatandaan gali ina nga ikaw stress. Abi naton mahambalan ta nga ako lang sa vitamin C. Ay gali, na mga palatandaan ina mga signs na ina nga stress ikaw. Ang ikatatlo, permigutom. May ara kun ka isa nga mga tawo nga kung stress sila, ginahambal nila, stress reliever nila, mga pagkaon nga hindi masustansya. Ano muna ko nung imo ginapangita? Angay abis ang pinarito o mga matambok dira nga mga pagkaon, maparat or mga matamis nga mga pagkaon. Amo na gali kun nga kung maka-experience kita. Ako kung na nga nag-experience man ako sang kaangay sini nga mga sitwasyon. Ang init-init, do hindi lang isa lang kabiluga tubo, tagtatlo pa bla, sa pagkasakit. Ang ikaapat, nagasakit ang tiyan. Pareho lang nga wala ka bala natunawan. Tapos ang imo nga pangaon, do kimit-kimit pa bala. Nang do mas balik kita sa number 3, ang kaon nimo do mas gina-priority nimo ang mga pagkaon nga feeling nimo makabulig bala or mabulong ang imo nga kahilaw sa mga pagkaon, mga kahang, mga matamis tira, do amo nang imo nga mga ideya para magdula ang imo nga stress. Ugaling kay amo naman ni balik kita sa number 4. Duwatsag nimo dula ka katunawan or wala ka natunawan sa imo yang mga ginpangkaon kay nagasakit ang imo nga tiyan or bloated ikaw. Ang ikalima, pimples. May ara kon kay isa may mga tawo nga ng ng tawag ni aragin sa dugo bala nga permigit aga katubuan sang pimples or sometimes mga man abi nang mag-abot ang period, di ba? Sometimes sa mga kababaihan, syempre alangan sa mga alangan sa mga lalaki, matanganan man sila sa period. Sa mga babayi, sometimes kung aray mo nga period, di ba? Or aray mo nga menstruation sa mga babayi, nakatubuan man pimples. Pero, ang pimples gari sometimes, isa man sa indikasyon nga stress ikaw. Kit-andra ninyo, akon may ara, gay ko mambal na balang pimple breakout, kay gali, abi naton, lang na, nang tungod lang na kay, kita, expose kita sa mga sa mga yabok, pollution or sometimes nang dala lang sa adolescent stage, no? Abi naton amo lang na. Kay dali isa man ini sa mga senyales man nga ikaw nagabatsyag na sang sobrang stress. Nablang bisan lang ginagamit nimo nga remedy pero hindi gid makakas. Kung mahimo pa lang amo na isa na sa mga palatandaan. Kaya actually kita mala na maka-observar sang aton iya nga lawas. Ang ika-ano, abnormal heartbeat. Ano na yung abnormal heartbeat nga? Ang heartbeat abnormal ay nano? Ay kay gali. Oo, kung kay isa, notice naton nga nabalang na nag-obra ka dira, for example. Tapos, balik kita sa number 1, irritable ikaw. Notice ni mo nga do kadasig sang pitik sang imo yang korason. Tapos while nag-obra ikaw, do ginakapo yung imo yang mga muscles. Man kung may ginobra nga mga mabugat nga do nakapoy gid kuyahaw. Amo inagali isa man ina sa mga palatandaan. Ang ikapito, sakit ulo. Abal mo, abi mo migraine or whatsoever, nang usual naton ginaano diri naton sa center, sa sentro sa naton iya nga mata, matsyag naton. Ang kasakit nga do, hindi ko maintindihan, naga-connect sa akon nga ulo or sometimes driblo sa gising-gisingan naton duga alay man dira nga do may ginatuslok-tuslok. Muna sakit sa ulo. Isa man na sa palatandaan nga ikaw iya ang stress. Ang
ikawalo. Kapoy. Oh, may mga kita kun ga isang feeling naton lapyo kita, di nagatulog ta, no? Nagatulog kita. Pero ang pagbangon nimo, feeling mo do tuyo ka man Japon. Nga daw lapyo ka man Japon. Nga do kulang ang imo nga pahuway. Kay gali lain na imo ya nga katuyo at dulot na inagali iya sang sobrang stress. So, mga panugyan sa aton, kung mahimo pa lang, o kung may ara na kamudra yan na eksperyensyahan sang kaangay sa mga na-mention ko nga mga palatandaan, nga ikaw nagabatsyag sang sobrang stress, mas maayo, kung mahimo pa lang, ikaw na lang din mismo, kahit ikaw ang nagabantay sa imo kaugalingon, hulaton mo pa, no? Hulaton mo pa nga maglala ang sitwasyon or magmasakit ikaw, kung pwede pa lang, magpahuway. Kung kaya matulog sang 8 ka oras, magtulog sang 8 ka oras. Ang problema kung kaisa sa aton kay isa ni sa mga disadvantage sang cellphone. Or may internet, unay dira ang wifi. To kabudlay, di ba? Halay ka lang imo dira ya lantaw, K-drama. Ang iba naman nagalantaw sa mga ati ako, isa man ko da. Galing kay ginakontrol ko na. Kaya kabudlay, magkitaan ako gani nga may mga nagakatubo na nga mga pasa-pasa ati amat-amat na laylo na Indayan. Laylo na mag-inom ka na na isang imo yang iron. Ngita naman iron, ngita naman mga pagkaon nga rich in iron so dapat ikaw mismo magbatsyag-batsyag. Kag pinakanami gid nga weapon naton, no? Magpangamuyo. Diba? Importante gid ina sa aton. Ay man, bisan, di ba syempre, kung stress kita, ang aton nga utok, wala man na naga-function sang maayo. Na balang feeling naton do, wala wala kita sang may mapensaran nga mga desisyon or hindi kita makabuo sang aton nga desisyon. Kay bangod, stress ikaw, nagakaapektuhan man na ang imo nga utok, di ba? So importante na walang magpangamuyo ikaw atagan ikaw sang kalmado nga kaisipan kagati syempre hindi lang mag-lead sa malala nga balatian. Kay man, kung stress gani, lapiton gid sa masakit. So, importante, kung may nakitaan na kita dira, may nanotisyahan na kita sa aton lawas. Mga palatandaan sang stress nga ginatawag. Kung mga palatandaan sang stress nga ginatawag ang imo na na-experience, amat-amat na i-relax ang lawas. I-relax ang lawas, agud iya nga, hindi ikaw matamaan. Sige. 2:13 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Kag amoy to ang aton nga FYI sa subong hapon. I hope ina makabulig man sa inyo. Ilabi na gid sa mga ka-action naton, sa mga naga-obra, sa mga naga-eskwela. Kay ti syempre kung tulunan, stress ka man na, di ba? Lain nga subject imo tunan. Din tabo hindi ka ma-stress man, di ba? Sige So, this time, diri na kita sa pagbasa man sa sulat nga ginpadala diri sa kay Tita Wilma. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa
Sa inyong mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ilaw. Okay, ang aton nga letter sender sa subong hapon, nagpatawag lamang sa kay Oswald. Kag ang sulat ni Oswald nagasiling, Dear Tita Wilma, tao nga lamang ako kay Oswald, 24 anyos kag may asawa. Abi mo tita, dominante ang akon nga asawa. Kag makahuluya man nga akoon, pero under desaya niya ako. Nagatrabaho ako sa isa ka pabrika sang biskwit kag minimum wage lang ang ginasweldo ko. Ang misis ko naman isa ka tendera sang utan kag pilit ina namon ginapaigo ang amon man sweldo nga duha para sa pang-adlaw-adlaw namon nga galastuhon. Pero bangod sa pandemya, nagbuhin sang trabahador sa amon ni pabrika kag kalakip ako sa nakakas. Tubtob subong, wala ko ginpahibalo ini sa akon nga misis. Bangod sigurado nga maaki gid siya sa akon. Sa karon tita, isa ka bulan na ang nagligad. Sang madulaan ako sang trabaho, ang ginhimo ko amo ang paghulam sa akon mga abyan para makatipon sang kwarta nga kuno abi sweldo ko kag ihatag ko sa akon asawa. Apang ang worry ko tita kay hindi ko man ni permi nga mahimo. Pangudiin naman ako yung makuha sang inugbayad ko sa ginhulam ko. Nahadlok man ako nga basi bala hindi lang maakig ang ako nga asawa kundi basi bayaan pa niya ako. Tita we, ano bala ang akon nga himuon? Salamat gid sa pagbasa sa akon sulat, ang tagpadala Oswald. Alas 2:18 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Kag amo yadto ang sulat ni Oswald. Iya nga problema nagaduwa-duha sa katahap siya kung isugid niya sa iyang asawa. Ang sitwasyon niya subunga wala siya sang sweldo. Kaya wala na siya sang obra, isa siya sa mga nagkakas sa trabaho. So sige, sa ako niya nga pagpanumbalik, standby sa atong mga ka-action, kaya ako naman niya pagabasahon ang mahatag nga advice ni Tita Wilma. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad.
Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon. Mayong hapon sa kay Allen Marlene ko, sa kay Ma'am Yvonne Buichel. Thank you so much for the star, Ma'am Yvonne. Kay Jose Noyes Garde. Mayong hapon, Inday, nagapamatigid kami diri kada hapon. Uy, salamat, gid. Ma'am Evelyn Delphine, mayong hapon. Sir Martin Aliling, good afternoon, ma'am. Igay Baldo Amurin. Kami diri action nagapamatigid kami adlaw-adlaw balita sang Action Radio diri sa Purok Sigay sa Magsungay. Oy, salamat. Kay Miss Atia Kim Iriman naga-monitor diri sa Banwa sa Morsha. Kay John Vicente mayong hapon man, patamyaw niya ang mga family Vicente diri sa May, Barangay Karabalan sa Himamaylan. Kay Ma'am Susan Sibalios, mayong hapon, naga-monitor niya siya sa Manila, pero ginatamyaw niya ang iyabana nga si JR Sibalios sa may Barangay 4, Purok Sailan Barangay 4. Sir Alex Montes, sa mayong hapon, sige, salamat, kid. Tamyaw niya si Ma'am Vanessa Mayo, Ma'am Kelly Jelly, si Ma'am Lily King, kag sa katropa sang EFC. Salamat. Ma'am Helen Rios. Shout out lang sa mga nagapangapis sa June sa Kapihan diri sa sitio sa Guruay sa may Pakol, sitio Pakol, Banwa sang Valladolid. Salamat, gid. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala,
Mayong hapon dira sa imo and God bless. Oy, belated happy birthday gali ko no ang bal ni Ma'am Helen Reyes sa kay Tiaya Mersha Canson Galon. Kagapon kuno ika 86 birthday. Sige. Belated happy birthday. Kay nang Merl. Nang Merl Rufo mayong hapon dira sa imo nang adin kasubong nang da sa may handumanan or nakapuli ka sa kabankalan. Salamat gid nang kay Sir Amor Malayang. Mayong hapon man dira sa Hagimet La Carlota. Oy si Romulo Batang, ari ko di naga-monitor patamyaw ko gali sa taga DSB sa may barangay Kumaliskis sa pamilya Batang kag Toreno. Sige salamat gid Romulo. Mayong hapon dira sa inyo sa may SP Village. Sa kay Ma'am Maria Teresa Hofilania, mayong hapon. Ma'am Ann Villabiray, naga-monitor man. Good afternoon Iloilo. Sige From here in Bacolod, mayong hapon man dira sa imo sa Iloilo. Salamat gid. Sir Manjo Arnejo, mayong hapon. Monitor lang kami diri Otra Security, John De Los Santos, Rodolfo Escultor, Hamilo Romnick, Condesa Fermin Jr., Abdol Bukol, Omanya, Sangpakol, Baguio City. Ma'am Moneta, Gabuan in Lao, mayong hapon sa ako nga sisters sa kay Ma'am Gloria Gabuan Villarosa. Sige, continue lang sa pagpadalaman sa inyo yung mga mensahe and thank you so much sa mga nakapadala na sa ila yung mga greetings. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan.
Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na Pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon ang inyong kaupod ini si Inday Ann. This time, di kita sa pagbasa man sang ginpadalaya nga advice ni Tita We para sa aton nga letter sender sa subong man nga hapon sa kay Oswald. Mayong hapon sa imo Oswald, kag salamat sa ginpadala mo man, ginpaambit nimo nga sulat diri sa This is My Life. Abi mo bala Oswald, hindi nimo iya sala kun nga anak kakas ikaw sa trabaho. Kay ti subong given nga may ara sang pandemya, tendency nga matabo gid ina, no? Nga bangod syempre madamo nga mga kompanya bala nalugi man kay sino ba lang mabakal sa ila during sa nag-lockdown to. Naturha lang nga nagbuhin man sa mga sa mga trabahador. Kung isipon, kag kung pensaron man naton sang pila ka beses, do pareho lang na nga wala sang konsensya ang imo asawa, kung akigan pagid kaniya sa isa iya ka bagay, nga wala ka man sang sala, tungod hindi mo man iya ginbuot or wala mo man ina gintuyo. So para sa akon, ano ang imo nga himuon? Mas maayo nga ihambal mo, isugid mo ang matuod sa imo iya nga asawa, kag mag-umpisa ka na nga magpangita sang trabaho. Hindi ka magpa-under. Yara ka man sa imo iya or may ara ka sang panindugan. Ikaw ang lalaki, kag ikaw ang padre di pamilya. Gani ina ang panindugan nimo. Tuod manggit, diba? Di man siling siguro nga gina-under di saya gid ka no? Sa pagbasa ko sang sulat daw may kahadlok ka lang sa imo iya nga asawa kay basi may time, no? May mga sitwasyon abi nga nagsabtanay ka mga duha nati nga na-overpower kaniya. Siling gid guro nga under di saya. Hindi man no? Given sa karon nga sitwasyon, given subong nga may pandemic, paka-insyende ginang imo nga asawa, di ba? As long as nga wala ka iya nag-untat sa pagpangita sang trabaho. No? Kung nagsira ang isa imo kakumpanya nga imo ginatrabahuan, mag-umpisa kaliwat sa pagpangita sang trabaho. Ay at least may reason ikaw, di ba? O halimbawa, magpanugid ka, isugid nimo ang matuod nga muning sitwasyon nadulaan ako sang trabaho, pero ti subong nangulam ko di danay sakon nga mga upod o para lang makasweldo ako while nagapangita ako sang trabaho. Diba? Kampiyon nga sabat. Sige but anyway, salamat gid Oswald sa imo nga ginpadala diri nga sulat sa kay Tita Wilma. Thank you so much man Tita We paghatag sang advice sa aton letter sender. Si Sir Dado Profonga gliw naga-monitor. Salamat kid tamyaw niyang iyang asawa nga nagapamati sa England, London, England, si Ma'am Helen Golmatico Profonga. God bless. Okay, salamat gid sa inyo iyang pag-monitor. Standby sa aton mga ka-aksyon kay this time diri kita sa first part sa aton iyang horoscope. Aton na kapalaran sa subong man nga adlaw sang Webes, Mayo 13 tuig 2021.
karon ang mga Taurus sa Abril 20 tugtog Mayo 20. Magpasensya ka sa karon, mas palabaa, mas pasangkara ang imo iya pagkontrol. Bangod, makatubang mo ang tawo nga tamaan iya ka sabad. Ay na balang nagapapansin para lang ma-appreciate. So, kung mahimo pa lang, kung halagi dira sa sasabad sa imo, i-cater lang sa makadali, kag after hambala sa pasensya gid. Masako pagid ako sang akon nga olobrahon, okay man ina nga mag-istoryahan hay kita. Galing kay kinahanglan ko ni tapuson. Diba? Sige, sa mga Taurus, lucky numbers 43, 56, 29, 13, and 31. Yellow is your lucky color. Para naman sa mga Gemini, Mayo 21, tugtog Hunyo 21. May rumor, may mga issue nga nagalapta. Hindi mag-react kung wala ka man daiya sang labot. Pero kung may ara, ti mag-guilty kagid Pero kung wala man lang, ti pawala ilang lang na tiya problema. At least wala ka nag-intra, hindi kaya mapasulod man sa anuman dira nga ginamo. Sa mga Gemini, lucky numbers 23, 46, 58, 13, and 44. Tangerine is your lucky color. Para naman sa mga Cancer, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22, good timing ang promotion sa obra. Bangod, makitaan man ang mga cooperative component para sa bag-o nga proyekto. Sa mga Cancer, lucky numbers 43, 36, 59, 12, and 33. Cobalt blue is your lucky color. Para naman sa mga Leo. Mga Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Mahangpan mo ang ginabatsyag sa karon sa imo iya kaupon. Gani, kung pwede pa lang, untati anay, no? Untati anay ang paghalay dira sunlog sa iya. Kay basi, ako pa ina ang halinan sang inyo iya nga away. Sa mga Leo, lucky numbers 53, 26, 49, 13, and 35. Dollar green is your lucky color. Para naman sa mga Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Madiskobrihan ang isa iya ka bagay angot sa pagkatawo sang imo iya nga kakilala. Mangin interesado ka sa iya. Sa mga Virgo, lucky numbers 33, 46, 57, 21, and 11. Cinnamon brown is your lucky color. Kag para naman sa mga Libra, Setyembre 24 tubtob Oktubre 23, mahimo nimo iya nga mabalanse ang responsibilidad sa pamilya kag sa trabaho. Gani mas ma-enjoy nimo ang ginatawag me time or ang imo iya nga oras sa imo man nga kaugalingon. Sa mga Libra dira, lucky numbers 53, 46, 39, 13, and 33. Raspberry red is your lucky color. Kag amuyad to ang first part sa aton iya nga horoscope of the day, aton kapalaran for today. Mayong hapon nga kay Sir Elmer Regalado. Nag-monitor siya from Fairview, Quezon City. At Ems Aboso, mayong hapon dira sa imo. O kag kay Taminda man. Tanida ng Joy,
kay kapid ng Larry, ng Norlene, and ng Christine, and also kay ng Gigi. Da sa may syudad sang Kabankalan, sinang Diane Alvarez mayong hapon man, and also sa may Banwa sang Candoni, family Florentino sa may barangay Haba, Candoni. Uy, gali sa may tangob, naga-monitor man ni sila always. From sign on to sign off man iniho nang Arlene Barangan kag si Naliti Loy. Kaya salamat gid sa inyo yang pag-monitor always sa Aksyon Radyo. Sige, standby sa aton iyang mga ka-aksyon kay sa akon nga pagbalik sa mga nabilin pa naton nga mga horoscope. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negro sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo,
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot na nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutugtog subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Red Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon. Kag pabalik diri sa aton programa, this is my live. Para sa mga nabilin pa naton yung mga horoscope, sa iluhan naton ang Scorpio. Oktubre 24, tugtog Nobyembre 22. Ginbag-o nimo ang style sang Art of Listening.
nga maghatag sang guide sa iban para iyang mangin maayo man na makagiya man sa mga kaupod nimo. Sa mga Scorpio, lucky numbers 23, 36, 26, 49, and 55. Mango orange is your lucky color. Para naman sa mga Sagittarius, Nobyembre 23 tubtog Desyembre 21, malipayon ka sa imo yang nga work plan. So, mo mas na-appreciate ang mga tao sa imo yang nga palibot. Sa mga Sagittarius, lucky numbers 44, 28, 52, 11, and 33. Cyan blue is your lucky color. Para naman sa mga Capricorn, Desyembre 22, tubtob Enero 19. Malipayon ang acceptance, ang imong acceptance nga mag-explore sang potentials. Ang creative expression mo, amo ang produktibo. Sa mga Capricorn dira, lucky numbers 23, 36, 49, 55, and 45. Amethyst violet is your lucky color. Para naman sa mga Aquarius, Enero 20, tubtob Pebrero 18. Mangin or ma-fulfill nimo ang imo iyang mga goals. Labi na ang angot bala sa pagpakasal. Bangon, happy ikaw. Sa mga Aquarius, lucky numbers 53, 36, 49, 12, and 22. Egg yellow is your lucky color. Para naman sa mga Pisces, Pebrero 19 tubtob Marso 20, maganyat nimo ang perfect rich partner. Matuman ang tanan nimo nga mga handog. Sa mga Pisces, lucky numbers 43, 36, 29, 51, and 22. Crimson red is your lucky color. Para naman sa mga Aries, Marso 24, tubtob Abril 19. Ikaw ang manguna sa tanan. Madamo man ang magasunod sa imo. Mo posible mangin icon ka, icon in the making. Sa mga Aries dira, lucky number 33, 26, 49, 51, and 16. Sapphire blue is your lucky color. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:54 na kita. Kag amo yanto ang aton nga horoscope. Aton kapalaran sa subuman nga adlaw sang Huwebes, Mayo 13, tuig 2021. Antas man ang tanan diri kita anay sa aton Orasyo Imperata. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton si may kasangkol kag kaluoy.
Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado. Agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sininga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Alas 2:58 na kita. Diri kita anay sa aton nga Bible verse of the day. Gikan sa Matthew chapter 5 verse 13. You are the salt of the earth, but if the salt loses its saltiness, how can it be made salty again? It is no longer good for anything except to be thrown out and trampled by men. Okay, sa nabili naton nga mga nagpatamyaw, salamat kid ha. Si Sir Brian Salazar, galing ko Sir Brian Salazar Pacardo. Salamat kid. Nagawa, taga-hinubaan siya pero nag-work siya from Cebu. Salamat gid sa pag-monitor. Kag si Ma'am Virgie Olpinda, thank you so much man sa inyo always iya nga tutok man sa program. Si Sir Elmer Boyat Villamor, mayong hapon man. Siga, dari kita anay sa aton man nga 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, it's time to say goodbye naman sa ating mga ka-aksyon. Kag salamat sa mga nag-upod sa akon, subong iyang nga edisyon sang This Is My Life. Kag sa ngalan man sang regular nga anchor woman Tita Wilma Sugaton, ini naman ang yolagad, ini si Inday.
Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!